Salmo number 1, ang matuod-tuod nga kalipay. Bulahan ang tawo nga nagasikway sang laygay sa mga malaud nga wala nagasunod sa ginahimo sa mga makasasala nga wala nagabulog sang nagayaguta sa Diyos sa baylo nga luyag siya pagbasa sa kasuguan sang Ginoo kag nagatuon sini sa adlaw kagabi kaangay siya sang isa ka kahoy nga nagatubo sa higat sang sapat nagapamunga ini sa nagaigo nga panahon kag iya dahon wala nagakalayan pati kayon niya ang tanan nga iyayang ginahimo pero hindi kaangay sini ang mga malaot kaangay siya sang labhang alid sa hangin ang mga malaot kagakundi nahon sa Diyos ang mga makasasala hindi pag-isipon sa mga natarong ang Ginoo nagatutoy kag nagaapin sa matarong nga mga tao pero ang malaot magapadulong sa kalaglagan.